Pabuso sa Bacol City naman, konduktor patay sa aksidente nga nahulog sa nagadalagan nga Mornay's PUJ. Insidente na hulikam. Yaring balita nga itong gintutukan. Sa sining CCTV video nga kuha sa sulod sa Modernized PUJ pasado sa isang gabi sa Marso 4. Makita ang konduktor nga si Reynan Sigurado, 22 anyos, nga nagatindog malapit sa puwertahan sang ilang Modernized PUJ, samtang nagapangdaho sang tiket kag nagapanukot sa mga pasahero. Mati-unti-un pa, makita nga nag-abre ang puwerta samtang nagadalagan pang salakyan. Nation man nga naghulag ang konduktor kag nahulog ini sa Dalan Burgos sa Bacol City. Gilayon ini nga gindala sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Bukod sa impact sang pagkahulog, nakaangkon ang biktima sang seryoso nga sabad sa ulo. Duha ka adlaw ini nga nakomatose subtob, ginbawian sang kabuhi sang Webes, March 6. Nakapagtuon ako di kay mapirmahon kung i-revive pa siya. Iti pump. Nagdesisyon kami nga hindi na namon pag-pump kay kapoy ng lawas siya. Agkasakit man kag wala man gyapon sang bisan ni Pamsa. Ay dunga mapitik amo man gyapon magantos malang siya. Sa investigasyon sa Bacol Traffic Enforcement Unit, nawadaan sa balansa ang biktima. Rason nga nahulog ang driver. Nga mong may control sa pag-abri sa portahan, posible magapangatubang sang reckless imprudence resulting to homicide. Kung desidido nga magpasaka ang pamilya. Ang driver nga abri sa portahan nga gadalagan pa sa lakyan, din ang konduktor amo man gat tindog siya sa may portahan nga wala gi pangaman la nga ma-outbalance siya. Wala pa sa desisyon ng pamilya samtang naghihikot sa hamyang kag lubok sang ila himata. Ang buligan kami nila sa mo nga sitwasyon subong buligan man kami nila asikaso kag nga matigayon man na ang insurance. Ginpadulungan sa News Team ang garahe sa Modernized PUJ apang walang driver sa lugar. Wala man sang tiglawas ang kompanya nga nagatubang sa News Team. Upod, Karil Casillo, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.